Okay, mga kabaskog, update kita no. Sining natabo dring hold up no sa may barangay Lawaan na Rojas City. Kung sa diin may duha ka mga persona ang nagkalapilasan. Sa una naton kagina nga report isa ka babayi kag isa ka lalaki. Ginapahayag nga ang lalaki ang driver sang bihikulo kag ining babayi ang secretary. Kay nagkalabilin diri mga kabaskog ang mga kwarta nga naghalin sa nagkalain-lain nga mga denominasyon, damo di mga coins, gatuson kag libuhon mga kabaskog nga nabilin diri sa area. Kay matapos ang insidente, madasig nga nagpalagyo ang duha ka mga suspetsado nga ginapahayag nagasakay sa isa ka motorsiklo nga madasig palagyo matapos ang insidente, samtang ang duha naman ka mga biktima ang ginpadangat. Madasig nga ginpadangat ini sa isa ka malapit ring ospital sa siyudad sang Rojas para sa dugang sining pagbulong. Kag may mga tsinelas padri mga kabaskog nga nagkalabilin matapos ang insidente. May mga tinulo padi o kon dugo gid mga kabaskog sa mga biktima. Kay ara dito may empty shell dito sa may tunga sa may gilid sang karsada mga kabaskog. Kag base kagaina sa aton pagpalamangkutanon man sa residente nga nakakita diri nga lapit-lapit lang gid no mga kabaskog. Kay ginaligar ginagaw sang suspect ang bag sang biktima apang wala ini ginhatag, so ginagulpi nila kag nagalahulog ning mga kwarta mga kabaskog. Kag sa karon ari naman ang katapos ang aton sining Rojas City Police Station, ang Chief of Police si Sir Aaron Palumo ari naman di kagina nagapadayon ang ila sining investigation angot sining natabo nga pagpang-hold up sa duha ka mga persona diri sa bahin sa barangay Lawaan, Rojas City. Kay tubtob sa karon patagayon sila sang hot pursuit operation kay ang duha ka mga suspetsado ang badasig nga nagpalagyo matapos ang insidente. So lantaw naton diri ang umpisa dito mga kabaskog sang may empty shell dito nga isa sa may kariton nga bilog. Also kung sa may kariton sa may tunga sang karsada may ara dito isa ka empty shell. Then may ari diri sa may kwarta may empty shell pag diri no mga kabaskog nga nabilin. Isa ka bilog nga empty shell nga hindi pa matumod sa kung ano nga sahi sang armas lutang ini mga kabaskog. Kag ongoing pa ginakuhaan nila sang kani ang isa ka empty shell no mga kabaskog. May isa din nga nabilin nga empty shell. So hindi pa ni karon matumod kun ano ini nga sahi isang armas luthang. Kag halin sa sentro, ginapahayag nga halin sa sentro sang syudad ining duha ka mga biktima sang nagasakay sila sa isa ka tricycle o kon bihikulo mga kabaskog sang ginagaw sang mga suspetsado ang bag nga dala sang babayi. Kag damo ni nga kwarta ang nagkalabilin diri sa area. Kag sa karon nagapadayon ang investigasyon sa aton sini katapo sa kapulisan angot sa nasambit nga insidente. Magapangita pakita sang dugang diri nga nga witness sa mga nakakita diri no sa sining natabo nga shooting incident. And ginapahayag nga pagpang-hold up sang duha ka mga wala makilan-an nga suspetsado sa duha ka mga biktima mga kabaskog. Isa ka babae ang biktima kag isa ka lalaki.